The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Firing Line! Firing Line! 57 minutos nakaligad sa tak ng alas 6 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Mayong gabi naman bakulog kag Pilipinas, yari kita sa weekend nga presentasyon sang inyo sa nga palatuntunan, Action Firing Line. Action Firing Line! Firing Line! Ikaduwang Sabado sa bulan sa Agosto tuig 2022, sa gihapon makaupod ninyo sa masobra 2 ka oras nga balitaan. Action Marlon Hinovaya ang pangalan. Maulanon ang subong nga adlaw kay nasa hapon. Sa Bacolod kolorisong ang langit, may pagtupa sang ulan kag may ara pa sang pagpanaguob. Resulta, manabo-nabo sa mga dalan diri sa Bacolod City ang naglinapotyak labinigid ang hindi simentado bla. May mga napiktuhan man nga negosyo kag trabaho basta malain ang tiyempo. Action Firing Line! Delikado ini sa aton lawas gani halong-halong taran naton sa mga ka-aksyon. Ang pag-asa sa buong adlaw nagsiling nga cloudy Saturday with possible rain showers. LPA spotted outside par. Amo ning rason posibilidad kung nga ang amo ni ang may eksperyensyahan naton nga panahon. Pero para hatagan kita sang dugang ideya kung ano ang lauman naton nga panahon subong nga gabi tub-tub karon sa kaagahon. Ang kapartner naton permi sa sining nga panatuntunan ang ato sining PDMPD. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod Weather Update. Mangin kaupod naton si Melvin Fierro sang PDMPD Aksyon na Melvin. Mayong gabi, Aksyon Melvin, please come in. Yes, Aksyon Marlon, mayong gabi man si mo kag sa tanangatag palamati. Ibalo naton ang pinakaluy nga lakat sa panahon na Agosto 13 tuig 2022. Aksyon Marlon, ang pagtupa sa ulan sa kakaina sa udto pakadto sa hapon dalato sa natuwag naton nga mga severe thunderstorms nga nag-igo diri halos kabukusan nga bahin sa Negros Occidental. May mga pag-ulan kita halos kabilugan sa gina nga probinsya, may mga pagtupa dalato sa natuwag naton nga mga localized thunderstorms. Padayon nag-apekto sa aton ang southwest monsoon o kun habagat na nag-apekto ya sa southern nga portion ya sa Luzon. Kag may ginasiptatan kita ng isa ka low pressure area sa gwa pa sa aton nga Philippine Area of Responsibility, mga 1,130 kilometers sa este nga portion niya sa Mindanao. Kag ina siya magamay pa man ang tsansa nga mag-develop nga isa ka tropical cyclone kag ginamonitor nato Aksyon Marlon. Sa gihapon mga-experience kita sa kasarangan tubtob sa magalumon nga kalangitan, sa mga lapta-lapta man, subuman mga isolated mga pagulan o kung papilat kag papragoob, ang Metro Manila, kag ibang nga bayan niya sa pungsod na Pilipinas, dalay ni isang habagat, kag localized thunderstorms. Ang Western Visayas, lakip naman ang Negros Occidental kag Bacolod City, maka-experience kita sa gihapon sa kasarangan tubtob sa magalumon natong kalangitan, kag may mga lapta-lapta kita mga pagulan o kung papilat kag papragoob, nga dulot man sang southwest monsoon o kunabagat. Mahina itubtob sa kasarangan nga uyop sang hangin, gikan sa nabagat na nakatundaan, ang naging probinsya sa kabugusan nga bayan niya sang probinsya kang kadagatan sang probinsya, may kasarangan tubtob mabulo-balod. Ang atong adlaw, tulod alas 6:08 kay nakamagabutlak, alas 5:38
buwas sa kagahon. Ang aton nga taob alas 6:39 sining gabi na may 1.1 metros na kadalumon na magabalo sa aton nga hunas buwas sa kagahon nga may alas 3:50 buwas sa kagahon nga may 0.0 metros nga kanabawon. Ang atong temperatura na sugod kita 25 ka maglabot kita 32 degrees Celsius. Ini si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamo salamat kaming gabi Silwan. Action Firing Line. Salamat na PDMPD nagdala sa aton sa oras nga alas 7:01 kalabanan gali ka mga lugar diri sa Negros Occidental, Quezon sa Bacolod naka-eksperyensya gid sa pagtupa sa ulan kay nasa hapon. Action Firing Line. So basta gani magalain ang tiyempo importante nga hatagan ta sa proteksyon. Ang ato sining lawas kay kabudlay magkataro, maghilanat kag maghuluhungayo kita subong nga panahon. Action Firing Line. Pag pilis ngoon kita ba o kabudlay kay ka bugat sa balatyagon kon ma-hospital kita kaya ra gihapon nagatika-tika gyapon sa aton ang espiritu o kon pagbangalit sa sining COVID-19. Action Firing Line. Firing Line. Sa ato sa mga ka-aksyon nga nagpadala sa ila sa mga mensahe, di ba ka mga bahin sa kalibutan basta mabatian ang signal sa DYEZ Action Radio Bacolod 684 sa Lilisuan sa inyo sa tagsa ka mga radyo sa mga ka-aksyon naton nga mga OFWs, mga overseas Filipino workers nga nagatutok na natabuan nga pulo pa Hawaii sila kaya nagatutok na sa ato sa nga live stream. Kamusta kamotaran kabay pa nga kamo sa maayo nga kahimtangan. Ipadala lamang ang inyo sa nga mga komento, opinion kag reaction sa ato sa nga live stream. Importante share kag i-like ang live stream sa Action Radio Bacolod. Bukas ba nato sa nga text hotline sa pagbaton sang inyo ipadala nga mga mensahe sa 0963-757-0874 0963-757-0874. Action Firing Line. Ano bala mga balita nga dapat nato sa nga pagasentruhan? Una kita sa balita nasyonal. Ano bala ini ang gakatabo sa aton sa nga pungsod subong? Daway na kita ginauntatan sang mga trahedya kag kalamidad. Action Firing Line. Firing Line. May duha ka mga makabig naton mabulubaskog nga linog tumayog sa mga adlaw kay nasang udto ang una mga ka-aksyon ang una to kay nato sang udto mga alas 11 ang takda ginsundan kay na lamang sang hapon ho. Action Radio. Ginsundan kay na lamang sa hapon mga alas 2:25 kaina sang udto kundi mga 5.1 magnitude. Ang nagsunod mga ka-aksyon na nagbulubaskog pagidya, alas 2:25 ang takda kay na sa hapon, ginsundan nila sang 5.9 magnitude. Dito nagtayog sa nakatundan sang Datobla Tisinsuwat, amo ning lockdown town sa Maguindanao. Action Firing Line. Tuban kadamo sa mga lugar nga nakabatsagman sang pagtulotayog ang ginatuwag nga intensities. Ang pinakababaskog, siyempre, ang intensity 5 dito mismo sa lugar sa Dato Bla Sinsuat, South Opi, kag Opi, Maguindanao, sa Cotabato City, Esperanza, Libak, Palembang, Calamansig, sa Senador Ninoy Aquino, Bagong Bayan, Sultan Kudarat. Action Firing Line. Ang Bacolod mga ka-aksyon na may nabatsagan man ara sa tumupa sa intensity 2. Intensity 2. Paskog ang 5.9 magnitude pero wala sa ginalauman. Why sa ginalauman nga halit nga ituga ining pagtayog niya man pasalamatan tara og galing ang ginakabalakan lamang naton di kamay ara sang lauman inang ginatawag nga aftershocks. Action Firing Line. Firing Line. Total linog na ginawa nga ito sa ginahambalan, iangot ko ni makaksyon
ang nauna nga linog kay ina ining 5.1 magnitude nga kabaskugon sa nakatundan sang banwa sang Aninie, probinsya sang Antique, ti diri sa atone sa Western Visayas ini makaaksyon. Nabatsagan man ang pagtayog intensity 4 sa may Tobias Fournier sa San Jose de Buenavista sa Antique. Intensity 3 sa Bilison kag Sibalom, Antique. Pati sa Iloilo City mga kaaksyon ho, nabatsagan man to intensity 4. Amo to nga nakita ko ang pinaka mga laragway nga nakapagkit sa social media nga damo to sa mga estudyante. May klase na mo, damo to sa mga estudyante nga ara sila sa sulod sa hulot-bulutuan na pilitan gyud sila nga maggagwa kay nakabatsag sila sa kakulba bangod sa bangtayog. Action firing line. Intensity 2 sa Bugasong, Barbaza, kag sa Patnungon, sa Antique gyapon na. Way ban sang report magiging ngagin nga may ara sang ginbilyan kahalitan ining linog de. Pero muna ginhambal ta permi basta may linog kag magbabulubas kog magnitude, may aftershocks gina makaaksyon nga lauman. Action firing line. Firing line. Basta gani linog ti tuman ka kulolbaan inasa kay amo ini ang sahi sang kalamidad o kontrahedya nga hindi dayon mapreparahan. Magluwas abi sa preparasyon nga ginahimo sa ato sa gobyerno. May mga earthquake drills nga ginapatigayon para mabalaan kung anong dapat nga himuon sa tion sang linog. Pero kung tumay og nagani makaaksyon, kung kaisa hindi malikawan nga ginaunahan kita sang kakulba, ang resulta nagakalipatan ang mga dapat nga himuon. Action firing line. Tilaban-laban nga ang nagaluntad nga kalamidad sa aton sa nga nasyon, mayari ni gusto gid nga ipalabot nga mensahe sa aton. Isa diri base kun ang mensahe bla halin sa kahitaasan nga dapat kita diri sa dutang natawhan. Dapat magdangop kita balik sa iya. Bisan kaysa lang, magpangamuyo kita, magsimba, kag magpangayo sang kapatawaran sa mga nahimo ta nga kasalanan. Or, basi gani, pati ang mga aras gobyerno subong nga nagapadalagan sa ato sa nga nasyon, target man sang sining mensahe. Action firing line. Mensahe man ni para sa ila nga dapat untaton ang pagpangurakot, ang pagpamintas, kag pagpamigos sa mga kubos, kag dapat tadlungon ang panggobyerno. Action firing line. Pwede hindi bla? No? Pwede no? Kaya araho, kadamo gyapon sang kawkawan sa ato sa gobyerno. Balik kita sa istorya sa linog. Kahapon sang hapon, suwiran da kamo di lang kay subong August 13. Kahapon sang hapon, may ara man 4.8 magnitude nga linog band dito sa probinsya sang Abra. Aminhan na sidlangan sang Bukay, Abra. Alas 5:04 kahapon sang hapon sa nabatsagan. Ang pag-uyog nabatsagan man sa mga tawo nga ara sa San Quintin kag Bangged, Abra. Action firing line. Opdan naton tanan sang pagpangamuyo nga kabay. Hindi na masulit ato natabo bala nga 7.0 magnitude. Nga linog nagligad nga Hulyo 27, dumduman nyo man guro ni dito ni sa may Northern Luzon. Nga ang hinanot sang pagtayog to, amo ang Abra, ting Abraho kahapon, daw suki sang linog ang Abraho. Action firing line. Nabatsagan to mga kaaksyon ang 7.0 magnitude nga linog nagligid nga Hulyo 27 sa mga katupad nga probinsya sang Abra, no? Dito sa may Northern Luzon. Tiyang ulihin nga datos nga nakuha ta, 11 ang nagkalabatay sa saning linog gani. Kag damo pa sang nagpayo-ayo sa hospital. Ting Abra sa mga mat-amat pa lamang nga nagabangon sa ning trahedya niyo. Kag padayon pa gani nga nagapanawagan mo sang duga nga bulig. Ti subong ginsundan naman sang mabulubaskog nga linog kahapon. Action firing line. Kabay pa nga hindi na ini masulit bangod tuman ng kahalitan
ang naaguman sang aton sa nga nasyon, hindi lang sa linog, kundi pati na sa pandemya dala sang COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. 10 minutos na kaligad sa tak ng alas 7 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ano pa iba sa nga balita sa bahin sang nasyonal? Are pagidho, amo ning balita nga di pwede makaligtaan. Amo ning balita nga hindi gid naton pwede nga hindi pagmunuhon. Action firing line. Kahuluya nimo, no? Nakabatyag gid man sa ho? Namurag-muragan gid man sa ho? Tumigabong ini nga balita kagabi pa, no? Pero liwat ko ning nga munuhon kag ipabalo sa publiko bangod matupa ni sa aton sa balita balanga KKK. KKK nga sahi sa balita ni, no? Anong KKK nga balita diri sa firing line? Kampiyon kag kanamitorn. Action firing line. Kay angot ini sa subong nagalala nga epekto sang plano kag pagmatumato kuntani. Proseso sang pila sa ka mga persona, mga maalam nga taga-gobyerno para maka-import sang tuman kadako nga metriko tonelada sang kalamay. Mawakal sila kalamay sa iban nga pungsod. Vietnam, Thailand, Indonesia, kag iban pa to nga ginmensyon nila nga plano nila kuntani pag kuaan sang importasyon. Ang balita, ang Undersecretary sang DA, sang Department of Agriculture, nga si Leo Cadio Sebastian, napilitan gid man nga mag-resign sa iya sa nga posisyon nga ginauyatan. Action firing line. Abi nila guro hapos lusutan kay nga way pasang nagapungko subong nga permanente nga tiglikom o kon secretary sang Department of Agriculture. Ginauyatan pala na temporaryo ni Presidente Bongbong Marcos ti abi nila guro komos Marcos grabe kasako kay Presidente sa sang Pilipinas, DA Secretary pa sa abi nila manotsan nila. Action firing line. Nagmatumato mo. Ari kaway kalusot. Ang Undersecretary sang Agriculture, Undersecretary for Operations, kag Chief of Staff paglinisa, bako nami patani ni ho, nami gid ni tani nga posisyon. Ugaling gin-intrahan sang hindi amo. Kag daw sinindikatong gawe di bla, illegal mo. Kung Malacanang ang pahambalon, illegal ang tabo. Action firing line. Kundi lagabong ang dangatan, nag-resign bangod sa unauthorized sugar order number 4. Nga manitani ang ila sa nga basihan sa importation sa nga 300,000 metric tons nga kalamay. Lantawan nyo anay bla kung waigid man tuod sang supply sang kalamay. Dari sa Negros Occidental kadto kabablade. Action firing line. Ang siling ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles sa isa ka Facebook live kagabi, no? Nagabong na rin nga balita pero ti importante nga manuhon na daliwat. Kay dabo man kita mga ka-aksyon nga way nakasunod sa nga balita mo, no? Kagabi, siling ni Cruz Angeles, si Sebastian nangayo na sang pasensya. May sulat siya ginpadala kay Presidente Marcos nga nasa adto isa balang kapahina nga sulat, no? Nakita ko man gani. May ara to sang pagpangayo pasensya si Sebastian bangod sa ginhimo nga pag-aprobar sa mando nga wala sang otorisasyon sang presidente. Action firing line. Ang presidente sa nasalentara amo ang temporaryo nga nagapamuno sa DA. Kag amo ni sang chairperson man sang Sugar Regulatory Board. Ote, klaro na nga illegal. Kag hindi ginamo ning hinimo no nga pagperma maka-aksyon. Kung si Presidente Marcos laban-laban, batunon niya ni ang papangayo sa pasensya. Why ko man ginapangunahan ha? No? Pasensyoso si Presidente Marcos mo kag nakabisita ni siya diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Kag nakatubang ko na personal o galing, wala kami magka-istoryahanay. Action firing line.
Kaya itong pagbisita niya bala diri sa Negros Occidental, Bacolod, sang naglanding ang insakyan niya nga eroplano dira sa may runway sang Silay Airport. Isa ako sa mga media nga nagsugata kay Presidente Marcos, no? Buot ang isa nitsura, Action firing line. So laban-laban ang papangayo pasensya ni Sebastian batunon ni Marcos, no? Batunon niya ni kay manti gaprangka ang tao no? Pero alin tani ini, Mr. President, no? Diri ni matestingan kung ano nga sahi sang pagdumala sang pungsod ang imo sining estilo. Te kon patawaron okay, kaya man te sige na siling nga te tawo man lang kita. Kung kaisa nakakomiter masang sala, why masang perfecto, no? Ang mego ko gani nga si perfecto na gigngalan niya, gakasala pa. Action firing line. Di ba? Pero dapat mahimuon gini nga legal action, no? Kay kung basihan mo maka-action ng papangayo sa pasensya, mo lang nga do parehas lang ang nag-aako ka nagkakomita ikaw sang sala. Hindi ibot silingon mga ka-action, hindi ibot silingon, amo nang ginapalaluwag na palabots balang kanyang Hindi ibot silingon nga nag-resign na tong tao, why na dayon, mapanas ng isyo, no. Kay kung mag-amo sa ni permi ang matabo, ang ibang dra nga ara sa gobyerno, sa ulihi kung makasala gali, resignan lang na yon, okay lang. Action firing line. Kung magamo siniti, may pagkawat sinanggo nga sahi sampang gobyerno magamuna, no? Kamay pa nga hindi muna. Dapat padalman yo ang pag-imbestigar sa sining mga tao sa likod nga nagperma sa sining sugar order. Laban na gid. Ideng si Sebastian bagod pasi kon hindi lang amuni ang ginpirmahan nga order. Nga siya nagbato-basto base kung may ara pa bala iban nga way lang batok ibanhaw. Action firing line. Firing line. Kag base kung amo na ni perming ginahimo, pamangkot malang na pamangkot lang na. Kag kabay nga hindi lang kamoda maghala ka pang appoint sang mga tawo nga waay niyo anay mausisang background asa ulihi gali mahibaluan niyo nga abilidara na tuso pa. Kundi pierde ang panggobyerno magamos na. Ari pagid, ang isa ka balita angot manggiyapon sa plano nga illegal nga pagperma sang sugar order. Ang utod ni Presidente Bongbong si Senadora Aimee sumong may bag-o naman nga tinaga. Ang hambal niya sa Tagalog nga lingwahe. Muna, wag ninyong niluloko ang ading ko. Wag ninyong niluloko ang ading ko. Ang ading bla ading, ating ginatumod yun ang siyempreng utod niya nga si Presidente Marcos. Sa social media, may mensahe siya na ginpagkit mga action para kadipinsahan ang yasinay utod sa mga public confusion. Normal bang ni kamanti utod niya mo, no? Dipendehan niya gini, no? Sa mga public confusions angot sa sining bag-o nga sugar imports. Man gaulan ang sari-sari nga mga komento, kag reaksyon sa social media sa isyo sa ring importasyon nga ni. May ara nga nagapabor kay Marcos sa pagpauntat sa sining plano, pero may ara man nga nagapakalain sa presidente. Action firing line. Firing line. Amo ni gani Ma'am Senator Aimee nga dako-dako ni nga hangkat sa presidente kon paano ni pamatud-an nga walang kinikilingan ang administrasyon kag hangkat man ni kon paano tinluan sa mga sindikato kon may ara gid man kag illegalista ang Departamento pang-Agrikultura kag mapamatud-an man sa ulihibla nga may ara dira sa mga opisyal nga imbes ibanoon yun kay may base ko may ara dira opisyal nga imbes makabulig sa magpayo sa mga programa sa DA kag makabulig sa presidente nga amo ang nagapamuno sa DA, nagaserbe DA secretary, ang pagpanumdum
igo mo rahon galiyang iya sa ginapanumdum ya kung paano mapadali ang plano bisan wa isang otorisasyon ang Pangulo Action firing line. nga amo ning natabo sa Sugar Order number 4, no? Amo gali niyang ila ginatinguhaan. So sa aton mga pamuluyo dapat dapat buligan tang gobyerno sa pagmonitor sini. Dapat nga mangin maid-id kag matanda na kita sa pagpanilag kung balang ginahimo sa ato sa mga opisyal subong. Baga resulta sa uli sa kasanyugan naton. Kag kung mayara kita gani, sang matukiban nga hindi amo kinamatarong tagid ni nga magreklamo kay nga ang mga nagapulungko sa bunda sa ato sa gobyerno. Why na sila sa ila posisyon da? Kung hindi man bangod sa aton. Action firing line. Tibantayan tani kada adlaw kung anong madagatan sa sining isyu bangod kung istorya kalamay gani. Anong Negros Occidental Sugar Capital of the Philippines. Amo ning pinakadako nga ginasaligan ta mga kaaksyon kon produkto ang paghamalan. Action firing line. Firing line. Ugaling, Aryo, may ugaling diyo. Ini nga balita, may ugaling. Kung sa mga English pangalengguwahe, capital B, U, T. No, doon sa mga pelikula ni Enrique Tasbla, no? Michael. Hamalya, I'm Michael. Capital M-O-T, Michael. Enrique Tas na ya, no? But B-U-T. No, may ugaling ini nga balita ni. Ugaling nga si Presidente Marcos Bakaksyon, hindi sa mag-interfere, no? Hindi sa magpahilabot sa nagapadayong investigation on the supposed issuance of an order nga maka-import sang kalamay. Action firing line. Amo ng ambal ni Press Secretary Cruz Angeles, ang sila ni Angeles, ang gusto lang sang presidente nga ang investigation mangin patas kag objective. Bisan pa nga may ara kung tadi pagpaninguha nga i-mislead siya. Patalangon o kung limbungon, pwede man nga lipoton ang presidente. Amo nang pagtinguha kung tadi. Kay ang Sugar Regulatory Board nag-convene ka nag-issue sa resolution nga waay sang iya sa approval. Action firing line. Amo gini tinguan tani nga i-mislead siya. Hindi sa pagbabalon, why sa gipabalo mo? Sino bala ang pamangkot sa kalabanan? Di sino bala nagapatagal sa investigasyon how? Suno kay Press Secretary, ang nag-ausisa sa Amos ang Deputy Executive Secretary for Legal Affairs nga si Attorney Richard Palpalatok. Mag-ulo ko nikmati sa ngalan niya mo, no? Sige lang. Tani sa taga-Balacan niyang suggestion ba lang aton niya? Pwede usisaon yan ay una, no? Ang background ni Attorney Palpalatok. Action firing line. Dapat tuway ni sasang basi kung kilalahay man na sila magkumpare man sila. Basi kung kumpanyero man lang mga persona ginambestigahan na. Action firing line. Pilipinas paya konsosyon man kapamangkot balang ina ha. Way man na siguro sa malain da ko na mo ng himuon, no? Parang at least mapiyo-piho nga ang investigasyon patas pareho sa ginasiling kag luyag sa presidente, di ba? Fair kag objective patas. Ang isa sa ginatudlo nga nagperma kag piho nga subject sa investigasyon way sa ibanda Agriculture Undersecretary Sebastian nga nagresign na nagligad nga adlaw sa pwesto. Basi kung si Sebastian kasi Palpalatok nag-off the night permis kapihan bla? Action firing line. Anong guwa sa investigasyon? May ara pa bala sa ginatawag nga fair o kon objective? Sino bagid ang ginasiling sakop sa investigasyon Why naman siguro sa iban na kung na iban pa silang mga nagperma sa order? SRA Administrator Hermenegildo Serafica nga mo isang Vice Chairperson sang Sugar Regulatory Board. Vice siya ang chairperson na si Presidente Marcos mo bilang DA Secretary. Kung hindi si Marcos DA Secretary, hindi ba siya mag-chairperson? No? Kaya galing kay Manti, siya nag-uyat bilang DA Secretary, so siya ang chairperson sa Sugar Regulatory Board. Action firing line. May mga board members manda nga nagpirma maka-action. Roland Beltran,
kag ang Negrosanon nga si Aurelio Gerardo Valderrama Jr. Ang singgitan sa mga tao isa man lang, dapat may makasuhan gid sa ulihi. Una sa balita, una sa aksyon. Talawanta ang balita lokal, kagabi nagdugay ta sa importasyon kay kadamo baya sang luyag gid mahibaluan. Kung darong istorya sa likod sa ring importasyon kani mo ning gadamuno tig gabi, no kada gabi. Sige lang, way problema. Sa lawanta ang balita nasyonal, tatlo sa mga nagkanadakpan, tatlo sa apat ka mga nadakpan sa drug bypass operation sa otoridad sa Pangasinan kag La Union kahapon. Kabalo kamo ang balita. Taga San Carlos City, Negros Occidental. Action firing line. San Carlos naman o? Ano gadang ara sa San Carlos man nga aga kamunuhan permi sa mga balita? Angot sa pagka-recover sa ginihama kadamo nga volume sang shabu ga kamunuhan permi ang San Carlos City. Ang bypass operation sa La Union kag Pangasinan nagbulandak ini sa mga headlines sa balita. No? Mga na-recover is 2.7 billion pesos mo nga suspected siya mo. Joint bypass operation sang pulis, militar kag anti-narcotics agents dito sa may Sunshine Village, Puzo Robio, Pangasinan. Alas 11:30 kahapon sa aga una, may nadakpan to nga Chinese national. Kag may tatlo pagid mga kaaksyon. Pag alas 12:45, may follow-up operation sila sa barangay Puro, San Fernando, La Union. Dito nadakpan ang pila pagid ka mga persona, no? Konsumahon 2.7 billion pesos tanan ang balor sang suspected siya mo. Action firing line. Aber baloon naton sa bag-ong spokesman sa nganok PPO makaksyon kon anong ila sa nga na monitor kag nausisaan sa record sa ring tatlo ka mga ginasiling Negrosanon, no? Taga barangay Kudkod ang report kinabaton ta mo. Barangay Kudkod, San Carlos City. No? Ano nang ayaw lang sila to sa La Union Pangasinan para magbaligya siya mo? Action firing line. Ibaloon ta dugay-dugay mga ka-aksyon kung may investigation na nga to sa kapulisan. Pagi sa bag-ong spokesperson sa NOC PPO nga si Police Lieutenant Jodeses Catalago. Action firing line. Firing line. Samtang katinlo sa barangay aton hambalan. Ang lokal nga gobyerno sa Bacolod dugay na nga mga tinuig nga nagtinguha man nga mapatuman ang mga programa o kon ordinansa nga ang katuyuan among pagtinlo sa palibot. Damo sila sa mga ginpang pasar nga mga ordinansa nga ang target zero waste. Paagi sa zero waste kon paagi sa waste segregation program. Sino ba lang gusto nga ang lugar nga ginatiniran, ginaisteran mahigkuhaw? Ang mga basura nagalidapta, ang mga kalog nagaalis nga baho. Why gid, di ba? Magluwas na lamang sa mga tao nga walang pakialam sa mundo. Action firing line. Nawang balita nga ang City Health Office sa CHO Bacolod may ginapatigayon nga evaluation. Nagalibot sila sa mga kabarangayan. Agod nga osisaon ang katinlo. Dabo-dabo na sa mga barangay ang nakatuan nila ho. Isa diri ang barangay 18. Ang barangay 18 tilapit lang sa proper sang syudad. Amo ning barangay nga adlaw-adlaw damo sa nagalinabay da. Damo sa mga naluyagan nga maglagaw, magbisita sa sina nga barangay. Nagligad nga adlaw ang CHO Makaksyon nagbisita da kag nag-inspection. Ang target di lamang yung pagpasiguro nga waay sa nagalapta nga basura, kundi pati na ang pagdumili sa mga ido. Sa mga ido. Labi na sa mga layaw nga ido. Nga magpo-po sa bisan diin lang labi na sa kilid sang dalan. Action firing line. Ang kampanya ginatawag ini nga Zero Animal Waste. Himalaon sa saring palatuntunan
kung anong nalabutan sa sining kampanya, labi ng sitwasyon sa barangay 18 mga kaaksyon, nga isa sa gibisitahan sa City Health Office, mangin kaupod naman dugay-dugay si barangay 18 punong barangay, Madeline Diaz. Una sa balita, una sa aksyon. Alas sa 7:30, pila ka mga lugar sa Southern Negros Occidental daw porme na lamang ginaatake sang mga hold-upper. No? Kung hindi panel delivery ban, convenience store ang ginapang biktima sa mga hold-uppers niyo, anong kakatabo na subong man? May grupo nga gintukod, may grupo nga ginporma, nga ang misyon nila pang hold up. Aksyon! Firing line! Firing line! Ang ulihi nga ginbiktima nila mga kaaksyon diti ang 7-Eleven nga balaligyaan ti basta mag-abo nga convenience store 24 oras masimini. No? Dito na sa may banwas ang kawayan. Amo ning ulihi nga ginbiktima sa mga hold-uppers ginsunod sa duwa ka mga persona. Ang cashier tinayaan sa pusil kag kinuha ang benta nga balor 11,000 ka pesos. Aksyon! Firing line! Mag-amo sa nga mga hold-uppers maka-aksyon ti makabigta nga medyo gamay lang ni nga grupo, hindi gid man guro ni organisado. Kaya kung ako ang grupo ni kag organisado, hindi niya amo ni sahi nga establishmento ang ila sa ni biktimahon. Kundi, ang mga may mapuslan man sila sa ulihi. Action! Firing line! Tapos laman nila ng 11,000, makuduwas lak bilog. Tungao nila 11,000, tagpila sila. Di ba? Tag 5,500 sila. Mayad-mayad naman na para sila. Action! Firing line! Pero gamay man, o kung dako ang makuha nga kantidad ang balita. Bangod, hold up gyapon ang kaso di. Hold up ang natabo. Kung hindi badakpan ining grupo ni. Basi hindi lang yung convenience store o kung panel delivery van. Ang ina sa nga hold upon, kundi ba si ultimo nga tiyanggi o kung naga baligya balot kadagabi. Action! Firing line! Sudlon kag bantayan para hold upon, di ta gusto matabo na sa ulihi. Hindi ba ni siguro sugo sa ginasiling bulan sa tigkariwi Agosto? Di ba lang Agosto subong ginasiling bulan sa tigkariwi o kung tiyempo morto kamanti sira galing? Hindi ba ni sugo sang kapigaduhon? Undi sugo niya sang katunto kagatabaran. Action! Firing line! Isan pa nga amolan ning gamay nga kantidad na nakuha makaaksyon, dapat tutukan din sa kapulisan ang pag-usisa sa ning kaso ni. Ang pagtumod sa mga hold-uppers ni, pagod kon panaysayon sang biktima ang basihan, ang mga hold-uppers nakasuksok sang mask, ti uso iba subong face mask mo, no? Ang armas siya 45 kalibre nga pistola, kag 38 caliber revolver. O galing mayara iban nga mga hold-uppers nga, tuygan galing ginagamit nila. Action! Firing line! Di ko ikaw tayaan kag biktimahon sa hold-upper, mamangkot ka ba? May time ka ba mga usisa kung manatugan ginataya si mo? Way naman! Action! Firing line! Plus may ara pa sila mga kakson sa salakyan. Tiguan taman karon dugay-dugay depende sa ato sa nga tiyempo nang malabot ang hepe sang kawayan na PNP nga si Major Anthony Grande para may baluan ta kon bala ining grupo ni amo man ni sila ang posible may kalabtanan sa iban bagay sa mga hold-up incidents dira sa may Southern Negros. Plus, kung nakakuha na ba sila sang kopya sang CCTV footages na istudyahan na nila, nakita na nila ang nawong sa ning duha ka mga hold-uppers. Plus, kung ano bala ang dugang background sa ning mga nag-hold up sa convenience store. Action! Firing line! 34 minutos nagaligad sa tak ng alas 7 Action Radio Philippine Standard Time. Abayad tong pila ka mga balita nga dapat naton nga pagatutukan sa sining Sabado nights nga papagalagad sa inyo sining palatuntunan. Action! Firing line! Firing line! Standby sa ato sa nga pagpanumalik, bukbuk ko lang ang first bus sa ato sa mga commercials. Sa ato sa nga pagpanumalik mga kaaksyon tutukan ta ang balitang Shabu. Ang balita nga anadakpan kay nakuhaan sang bilyones pesos nga Shabu ang tatlo taga Negros. Ibalunta sa ato sa nga pagpanumalik. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Ang balitang Okay, thank you. Actually, sa ito sa monitor sa live stream. Sa ito sa
Facebook Live sa ako sa ding account to. Si Ma'am Yvonne Boiser, thank you for watching. Thank you. Si batchmate aton Ferdinand Sandag, kamonitor man sa Matarion. Salamat Kasa Junilo Alfonso dara sa may Porok San Roque, no? May bago ko nga abyan sa may Porok San Roque, no? May pwesto sa maisdaan siya, kataon sa mga isda niya, no? Sige. Action Nixon, araman si Kasatari mo Sinubaya, nagabonitor sa mga trion. Sa ato sa ringa live stream, Bert, acknowledge sa rin yung gabonitor sa ato sa ringa live stream huwa. Okay, dabo-dabo sila. Milay Oligo, thank you. Dennis Richard, Tibor Roma, good evening. Ana Sinuro, Aksumalon Gaulan, okay. Reynaldo Poderoso, gabonitor, okay. Gabonitor sila kuno. Edi Laos, good evening, Aksumalon. Ari naman kami di Nana Isabel, gabonitor doon sa may Victoria City. Mga tig-up ko na eh. Sige. Milay Oligo, live Kabayan Costangob, Akso Marlon, watching Akso Farwin Line. Sige. Kay Milay Oligo, ikaw ba na nastangob ba? No? Virgie Olpinda, present always from Celine Homes. Stay healthy always, Akso Mar, God bless. Salamat. Tabiyaw, Ma'am Vanessa, Star kag Dokmat Mayo, Jinky Dialagdon. Si Noel Amar kag Alex Montesa from Milay. Elvira Gilugo, good evening. Aramas Kirina Villaflor, mayong gabi Action Bar, and mayong gabi iban sa Family Ibanez Villaflor, sang Morcia and Refuela, Dialagdon sa Pandanon Don Salvador Benedicto. Okay, more power. Okay. Simbong Dio Campo, Raman, good evening Action Marlon, padayon kami, nagabonitor sa Bao. Arnold Villanueva, good evening Action Marlon, monitor na kami sa may Mailong Bago City. Si Burley Anuales, good evening. Okay. Si John Baybado Francisco, good evening sa Marlon kay sa family Helye. Karina Villaflor, good evening ma'am, kay Ma'am Jinky Dialagdon sa Arizona, USA, hambal ni Karina. Araman si Ben Buds, Aksumar, tamyaw ko lang, mga badiyan kagapueda family. Sa Ulay Bar, Matagoy Street, Silay City. Dudes, Bagalisan, good evening. Gabanitor kami, Bagalisan family sang Katabla Baybay, Talisay City. Okay, sige. Tamyaw man ni Ana, si Jinky Dialagdon, Star Mayo, Dokmat Mayo, Milan Oligo, Rochelle Fulgencio, Susana. Salamat. Ana Sidoros, salamat gid. Leia Younger, Esquivel, good evening. Mga monitor Talisay City, arama si Merle Gonzaga, mayong gabi. Naglidog dito sa Amon, sa Mindanao, sa Sultan Kudarat, sa Amon, sa Amon nga province. So dito to, no, sa may Maguindanao. Okay, 5.9 magnitude. Way man halita, pero may kinalauman aftershocks. Georgia Gargasiran, okay, salamat kid. Renzi Lahaw-Lahaw, tamyan ni Georgia, EFC President Dennis Richard Tibor Roma. Renzki Lahaw-Lahaw Lumawag, may gabi Action Marlon, watching from Barangay Bago, Don Salvador Benedicto, Negros Occidental. Sa family Lumawag, God bless. Sige. Merle Gonzaga, nakaagi man linog sa Sultan Kudarat, 1976. Kung wala ko nalipat, 7.8 August man to. Okay. Christine Menyes Villalobos, araman si Tali Casanya. Evening Action Mar, say hello to my family, Refuela at DSB, watching live from General Santos City, home of the champion. Araman si Dayan De Lejero Tihamo. Pwede kami ka pangayo, advice kay ang UCT Ayuda sa Bacolod, wala hambal sang DSWD taga 1 year, papi out sila hasta dalang 3 years, wala pa Japon. Salamat kid. Ipalabot na, no? Sabahin sang ato sa City Hall reporter. Evelyn Casis, thank you. Hambal ni Evelyn Casis, ha ha ha. Okay. Manjo Arnejo, mayong gadag sa Marlon, gabaritor kami from Hisusa Heights, Estefania. Liog Tamyaw, Diana Villanueva. Arama si Arnold Villanueva, kalamay de sa Negros nga gabaha. Muna gani, oo. Mahilig import to. Utok importasyon, utok import ang taga SRA kag DA. Ano gid ang ara sa importasyon? Dapat isuportahan nilang local products naton di. Bot sila ang mga utok nila na, no? Ray Flores Baryoga, good evening. Salamat kid. Ida Ramos, okay. Cecil Bekbek, good evening idol. Watching live, Yellow Bell, Binubuhan. Cecil Bekbek, happy listening man kay Sandra Bermilo, Nalen Festiza, Medchi Gonzaga, Zinaida Langroto sang Yellow Bell. Inday Blas, sabayong gabi, Elizabeth Gamala,
God bless everyone. Cecil Bikbik, good evening. Okay. Baray Captain Remy Halea. Sa mga kagawad, Rodzilin Borlado. Pailang sa nga pangapati ko. Christina Maglantay, Haunito. Elisa Bilyasa, Fernando Jaime, sang Orchids. Emilia Hiponia. Sofia Monte Alto. Mayong gabi, Nanay Gloria Monte Alto. Sitio Kasiyawan, Barangay Dawes, Bayawan City. Kapamati Action Radio. Sige, Emilia Hiponia. Marilo Malalay, si Selbekbek, okay. Mayroon kami makuno kay Maha Viaco sa Maaw. Ben Buds, importante mamam. Balya. Emilia Hiponia, shout out lang kay Shin Ervin Mabakyaw sa happy second birthday. Dane Juna, late naman ko ba? Isulta sa sugod. Okay, sige. Angela Gayonato Castillo, Aksa Marlon, good evening from FB, okay. Armand Regalado, Ida Ramos, okay. Armand Regalado, Mayong Gabi, Akson Mar, monitor lang kami dire sa May Montara, Isabela Tamiaw Kulang, si Lagoy Maglantay, salamat yid. Okay, standby. Standby, babalik tayo dugaya pagkatapos sa ato sa mga commercials. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingadamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gini. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak.
Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon.
Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kag iban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta. Alas 7:53, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kahapon may dako nga accomplishment ang mga otoridad naton gintingob ini nga puwersa o conjoint bypass operation sang kapulisan, sang militar kag sang anti-narcotics agents didto sa may Sunshine Village, Pozo Robio, Pangasinan. Mga alas 11:30 kahapon sang udto ginsundan ini sang follow-up operation sa barangay Puro sa may San Fernando, La Union. Mga alas 12:45 ang takna sang udto. Tikong nasip punta, sobra lang isa ka oraso, may follow-up na yun. Kag ang resulta, 4 dali ang mga nagkaladakpan. Action! Firing line! Firing line! Isa, Chinese national. Kag ang talalupang doon sa sari nga balita. Bangod ang 3 ka mga report nga nagkaladakpan mga kaaksyon, taga Barangay Kudkod, San Carlos City, dere sa Negros Occidental. Ang pinaka nagpaabaw-abaw gid sa sari nga balita ni. Kamati 2.7 bilyones pesos ang kabugusan nga balor sang na-recover nga suspected shabu. Action! Firing line!
Karkulo ko ining sabunigin pa idalom na ini sa examination. Para balaan kung tutuod yun nga sabo. Porti magamo sinig ka dako nga volume mga kakson. Hindi niya basta-basta. May Chinese national nga nadakpan, di mo? Gusto tagin mabalaan kung ano bala ang background. Sining ikumpirmahon ta na dugay-dugay kung 2 kung 3, no? Kamanga gain report nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Kung ini sila dito dakpan, base kung dito na pulo pa amolyabla. Action Firing Line. Pakaupod sang sa nga panatuntunan ang bag-o nga spokesperson sang NOC PPO. Online sa Firing Line. Apo naton Police Lieutenant Jodeses Catalogo. Sir Catalogo, mayong gabi si Action Marlon sa Action Radio Bacolod. Yes sir, may gabi sa imo Action Marlon. May gabi sa tarayan nga tagpalamati. Okay, salamat sir sa time kinatag dari sa Action Radio Bacolod. Nagtumar ko bala sir sa interes sa ring balita ni angot sa pagka-recover sang sobra 2.7 billion pesos nga balis ang suspected shabu sa operation dito sa may La Union kag Pangasinan kahapon. May 4 ka mga nagkadakpan, ang 3 diri sir report taga San Carlos City, Negros Occidental. Ako kapati ko sir nga nakalabot na ni sa imo sa nga information sa talatapan dira sa NOCPO. May ara na kita sir sa investigation, gagin patigayon para mabalaan gid kun bala ining duha nga kangalan nakuha ko diri at 3 kangalan Jenson, Retzel kag John Bert. Tuod gid man sa report nga ini sila naga-star sa Barangay Kudkod, San Carlos City. Yes sir, bali inisod niya kalabot sa ato ning information and eventually nagkandak kita diyon sa natawag nga initial investigation. At the same time background investigation to check the veracity of the report. Then eventually nakastorya ako sa mga personnel sa San Carlos City Police Station. And also they conducted the same background investigation. Yes sir, may ina nga report actually ginkatuan tayo naton to ang mga himata itong mga personnel sang San Carlos nang kadto dito sa lugar amo na sa salam daw pinaka-remote nga area sang boundary sang Morosya, Talisay, Bago kag San Carlos City nagakito sa pinakataas nga bukid ang ginkatuan dito and check kung matuod. Actually ang initial nga investigation nga nakuha sa atong kapulisan sa San Carlos which nga ang mga pamilya naghambal nga ining mga ginamita nga dakpan ito sa may Pangasinan La Union ang mga mata nila kagang ilaya pag-insende nagkadto lang sa Manila dito sa La Union kag mga nagatrabaho bilang isa ka driver. And then according sa testamento ni Barangay Kapitan Sangkotkot, Barangay Kapitan Lastimosa, ako hambal niya dugay na nga wala ka puli dira ining mga tao nga nadakpan dito sa La Union, sir. Okay. Magsiling kita dugay, ano mga binulan o mga tinuig na, sir? O mga isa na katuig to dalaga na isa katuig to 2 na katuig nga wala dira ka puli. Atong last nga nakita dira. Dili na sa atong nga pagpang initial nga investigasyon man sa pag-background sa atong nga mga na-record sila sa San Carlos City Police Station, di waranan wala sang natawag nga record or not drug listed record naton sa San Carlos City Police Station. Wala kita sa may nakita dito. According sa report sa kasubong man sa initial investigation sa San Carlos, na wala sila sa may nakita or either derogatory records. So itong mga tao nga nanabitang natakpan sa La Union, sir. Why ni ang ala nila sa drug watch list sang NOCPO or bisan di mga police station, sir, dari sa Negros? Typically sa San Carlos, just because nga sa San Carlos nga most likely ang area of jurisdiction responsibility for the drug listing personality ay sa San Carlos. So we check on San Carlos. Wala, sir. Accordingly, sang ilang ginahambal sa isang pamangkot sa ila, kag investigasyon nga wala sa may nakita nga derogatory record, especially on drug listed personality nato sa San Carlos, sir. Ang report lang is confirm nga sadto naga-star man sila sa may Barangay Kudkod, San Carlos City, ugalan kay tiyang pamilya sa neguro, sir, way kabalo nga ti nag-interagle ni sa illegal activities? Exactly, naging pakatuan natin itong ila panimalay. It takes a 2 hours kaya maglabot dito kasi ang pakato dito sa balay nila. The only transportation there is sa Balhabal.
amo to gipamangkot nila niya kung kilala nila sa amo niya atong mga tao nito inaimbitan. Nga balila ang amon niya pagkilala sa ila nga naglisensya na sila kag nagapag-ila din ang ila gid nga pagpati nga nagatrabaho dito sa La Union bilang isa ka driver. Driver ang lisensya ini sining tatlo gid sir. Amot lang ko ng isa ning ngalan nga Ritzel is babae ini siya. Puro man to lalaki sa Okay. nga atong initially nga pagkita no. Puro lalaki ito nakita ko sa mga flash dito at sa mga Ritzel man nga 18 years old na isa, the other one amo ni isa ka 28 years old kaga ining siya ini nga duwaning tao amo ni ang magkaapelyido din the other one ang gingamit nila nga initially ang ginpakilala nila nga they are formally or resident sila sa nga barangay Kudkod San Carlos with that on the application. Eventually investigation may runs through kag mabalaan tagig along the while kung ang nila nga gipresentar kag ilang mga ngalan kag ilang address actually sa insakto nga mga addresses o kung insaktong mga ngalan as long as with this ito bala nato basta nagamit ining mga tao sa mga aliases o kung somehow man pero kaling ka ang pagkabati sa mga pamilya dito sa Barangay Kudkod may kilala sila nga amo na nga pangalan nang ila pagkilala nga nagkatrabaho bilang driver dito sa La Union. Yeah. Anyway, dali lang ko anay ko Tob sir, hulaton ta lang ako anong managatan sang sining kaso ni bagod kay hindi lang lahog nga kadakoon sang volume sang sabon na recover ni kahapon mo, no? Sir, salamat gid kag kabay pa sunod maka pagig-angot liwat ang Aksyon Radio si imo sir. Yes sir, yes sir. Still, ang atong natin po investigation we're still also conducting, possible na makakontak ito to sa La Union at least to verify the ginatawag na matutuod nga identities ng mga tao ang atong investigation section 3 sa Nopo will conduct the same para mabalaan kung tagadiin itong mga tao. Yes, sige. Police Lieutenant Judices Catalogo sir, thank you so much gid kag mayong gabi sa imo sa liwat. Mayong gabi man sir sa imo kag sa tanan. Action Firing Line. Ang spokesperson sang NOC PPO mga kaaksyon, Negros Occidental Police Provincial Office. Ang paglantaw ko dali mo ni, kumo kay ang pamilya nagakumpirmar gid man nga yes, taga diri na sa Amon, kag Amon na miyembro sa pamilya, inang tatlo, do diri na sa Barangay Kudkod. Ang lisensya galing sa ning tatlo ni nga makadto sa may Metro Manila. Kay maobra bilang driver, no? Siguro nakakita gid man bilang trabaho bilang driver. O galing kay natabo guro balay man iganyo sila nga magsulod sa sining illegal nga aktibidad. Hindi kami ganyo nga sus bilyon ka pesos iyang balor sa niyo. Action Firing Line. Sang na-recover mga kaaksyon. Tiwalaton tari kay ang NOCPO mga kaaksyon tagi sa spokesperson nga siya Police Lieutenant Catalogo. Makikangot gid no sa Pangasinan or sa La Union PNP. Agud to nga magkuha sa dugang nga information kag dugang nga pagkilala sining tatlo ni kon bala gaobra gyud man sila didto bilang driver or gin-sideline kon gaobra sila driver kag gina-sideline lang nila ni ang sulo shabu-shabu. Action Firing Line. Or base nagakonsentrate sila sa shabu kag sideline lang ang driver. Action Firing Line. Firing Line. Or pwede man gaway sila trabaho, way sila ga-drive kundi gabaligya illegal nga droga. Action Firing Line. Pero timakin mo no, isa ini sang pinakadako nga recoveries kon illegal drugs ang paghambalan sang time ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Hulaton ta pa ning hulaton ta pang may ma-recover na naman pila kadlaw nga hindi lang bilyones, hindi lang 2.7 kundi dako pagid. No? Kabay pa nga ang ato sa mga otoridad, hindi lang pulis, hindi lang PDEA, kundi taran nga mga law enforcement agencies naton nga may ara sa ikasarang no sa pagbulig kampanya para madula ining malademonyo nga illegal nga droga nga ni. No, damo ka silid, damo ka pipi sakon, damo ka hutik sakon nga sa lingi Action Mar, may ara ko ideya nga ang sadto nga ginatitiid sa Duterte administration nga waigid ma siod, waigid madakpan, subong amat-amat naman. Action
firing line. Siling ko amat-amat nga ano, siling ati amat-amat naman nga naga palapnag sang iya siling nga operation. Action, firing line, firing line. Siling ko nakasiling ko sa kahulingon ko ba o kadelikado ba, no? Nga magbalik na naman kita sa problema nga ginatugas ang illegal nga droga. Nabalaan ta ba nagligad, di ba, sa mga recoveries, sa mga operation, sa oplantukhan, sa mga ginpang mention, sa nga Duterte administration, kung kadaisin o ang mga protector sa likod sa saning illegal activities ni, hindi basta-basta, gusto ta ba lang magbalik ni? Hindi gede. Action, firing line. Kay mangibabaw naman ang gahom, no? Sang saning illegal drugs kon pabayan tadi. Kabay pa nga matutukan ni bag-o subong biya ang chief, ang PNP, no? Ang chief PNP, ang Philippine National Police, nga si General Azurin. Tinakamuno man to nagligad si General Azurin nga kung ano ang naumpisahan sa Duterte administration, kampanya batok sa kriminalidad, labi na sa illegal nga droga, padayunon. Action, firing line. Kabay pa nga mapadayon, no? Kabay pa nga may ara kamo sa iban pagid nga pamaagi. O kon bag-o naman balas palabatinan sang publiko, no? Nga pamaagi sa kampanya kontra illegal nga droga. Tika na mo amo man gyapon to basi kon kadlawan kita bala sa mga durugistahaw. Action, firing line. Debla, 6 minutos nakaligad sa tak ng alas 8, Action Radio, Philippine Standard Time. Tihulaton tayo maka-action kay buwas, may ari di bag-o naman. Ngaong information, kag mabalaan tari kung mapasakaan gibasang kaso, kag di ni pwede nga baliwalaon, kag di ni pwede nga ipatutukan sa ato sa mga otoridad. Nagtingob puwersa ni ho ang militar anti-narcotics group kag ang PNP, no? Sa saning ilang buy-bust operation sa La Union kag Pangasinan. Bakin mo, no? Magsiling kita 2.7 billion pesos nga balor sa suspected Shabu. Abi nyo pila na kun kilo ang hambalan. Sinako sa isa ka sako pila nga nagkakilo kun 50. Tiyari ang 2.7 billion pesos kabalor sa suspected Shabu na na-recover mga ka-aksyon, 360 kilo. Lantawan nyo bala? No? 3 kasako ang tunga ya mo. Action, firing line. No? Pila ka utok ang magkalabagtik naman sa kung nakalusot naman. Kadelikado. Action, firing line, firing line. Alas 8:08 Action Radio Philippine Standard Time. Sa ato sa mga ka-aksyon, no? Sa mga high blood kag diabetic, ang ginarekomendar ko permi amo ni ang Panyawan Herbal Capsule with mangosteen. Panyawan Herbal Capsule with mangosteen. Ang milagrosong kapsula. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. Okay, sa ato sa ring live stream. Okay, dari tayo.
Sige, dalagyan na. Sa babaw, pababaw ta parang malikop ta ni tanang nuwa. Okay. Ida Ramos, okay. Dario, Tritao, okay. Ida Ramos, Arman Regalado, Tamiyaw Silagoy, Maglantay, salamat kid. Jordain Montorio, mayong gabi, tamiyaw ko lang mga paryente ko sa Hacienda Villa Amparo sa Barangay Maaw, Bago City, watching from Santa Rosa, Laguna. Juart Mandaget Tones, Humalumina Raman, happy listening man kay Jocelyn Song Comedia. Lloyd Darifela Ibugan, good evening Sumar, monitor lang kami Barangay Pantanon DSB. Cecil Bikbik, may kilala akong mag-asawa sa Hacienda, nakulang gusto ko buligan apang wala ko sa ikasarang, ang asawa niya may balatian, dati ang banaya may edad naman. Ti kon may tapas sa iya, ti subong kay wala pa ahay kag inakadto ako sa ila, ginesaran, guba man ang ila, ginesaran gusto ako makabulig pero pigado man ako. Paagi sa inyo station, mabuligan na ni mag-asawa. Diri sa Nakalang, okay. Rosel Fulgencio Susana, Market Tribe, Ardong Yolo, Antonio, Kimpo Yolo, Antonio Villanueva, Antonio Yolo sa Medalbagan, always sa pamati. Market Tribe, salamat kid. Star Mayo, okay. Si Jenny Solgon, mayang gabi. Si An-An, shout out Aksumarlo, now watching from Polo Pandan. Okay, si An-An. Alright, thank you. Sige. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga ng-trap dito o nag-trap dito sa sulod ang mga continuous rains ang isang big factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong
nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data.
Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imo pet o kon magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Balita Espesyal! Dirita Action Boy sa atin sininga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Una ang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds sang wala. colds. Trangkaso. Ano man? Gama sila gano'n. Cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Kaya okay. siyempre, init sang lawas kung Action Boy, mapagwa. Through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo, pag Action Boy, sang cold water, tingala ko sa una, si Lula, cold ginapaligo niya, bisan tugnaw-tugnaw, kaya gapa-tighten, inagali sang skin. Okay. Man, tightens the skin, Action Boy, kaya nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti? Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo mo yan? Wala tabla sugpon. Di ko na muna mo yung ininit. Naligo mo na muna yung mukha itom. Akon ko rin taman si init na gini. Oo, tamam si init. Hindi man yung araw-araw. Mado iliteral yung ipabugbo mo ka puti ka tayo duban paper. Hindi man na. Galite. Galighten sa skin. Yes. Ang next Action Boy. Skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa na mga ibang mga produkto. Tubig yung gali. Tubig? No? Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water Action Boy, naga-reduce pagidgali sang tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing siya. Ang next Action Boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga trangkaso. Ang mga immune system mo, nyaps bugtaw. Ara na mga masakit, ara na mga balita, ara na mga balatian. Ginano yung mga cells, lagi na pa po kayo. Uy, kubiri nyo ito na kubiri. Ang next Action Boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Yes. Magpaligo ka, Action Boy, ano una mga ginabasa? Ang una kong nabasa? Totoo lang? Tiil. Di ba may ara tutuligan balita special nga dapat bason una ang ulo. Kay kung tiil ang una mo bason dumasaka siya sa ulo ang kapatsagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman sinadaya kay unahon mong ulo kasi kung magulpihan bala na kundi may heat. Gulpi lang nasa naman nato ni balita special. Kung anong una ako dapat nabasa ko binga dapat kung unahon na i-acclimatize mo na yung lawas mo through pagbasa sa imong tiil. Okay. Pasaka kay kung alin ko sa babaw basi kung gainit ang lawas mo gulpi ka mag-cold basi mo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo? Balita special ta na sa Sabado. Ang next Action Boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefits ni Action Boy, naga-reduce man sa sang kakapoy. Tuod man gid, di ba, no? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba, balila, hindi mamasa. Pero may ga-advise ka iban nga ihulom sa ininit nga tubig. Kung ininit, okay lang. Oo. Pero tibas, unang ihapon, ano man? Bro kay init. Init saya. Ti sala lang galing term hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May muna din siguro. Kadabo palaligban mo pagida. Ang next Action Boy, ang hot water maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako usually Action Boy cold. Cold gaya? Kung sakit akong ulo. Ako bala na nung ara. Ako nung ara da. Amo na. Ako nung ara lang Very content ko si Action Boy. May may hot and cold ka mo ya. Ako nung ara da. Hindi pwede nga may heater lang yung daog to sa December. Ano kayo? Amo lang to wala na daog sa December. Ang next Action Boy, ang hot water naga-relieve siya sa nasal congestion. Di ba gani, kung search mo pala sa Google, ang mga home remedy sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Correct. Para ma-clear dira ang mga So, amo na nahimuon mo.
Ang pinot sa ilong mo. Yes, oo. Labi na yung magtulog, kabala bodo kabadlan. Okay, ang next action boy, naga-open ini sa mga pores. Correct. Kag naga-cleanse skin. Amo na ko nga kuan kung adlaw, kinang ano man, di ko kuan. Ang adlaw dapat hot water ko na para ma-open ang pores mo. Kapag gabi ko no, cold naman para mag-close siya. Kaya matulog ka na mo. Amo na. Kaya ko ang cold ko nag-close sa mga pores na mo. Para hindi masudlan sa mga kung ano kung gagatulog ka kung gabi. Matay check lang kay hindi ko sigurado. Pwede nga close kung aga kay di mo yabo. I-check lang da kay sige, sa Saturday. I-check lang da kay ako basta kung ano lang tubig da hot or cold paliguon ko lang na. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. Ang sige na tawag nga katinlo blasang palibot. Kag katinlo sa ato sa komunidad. Ang katinlo dapat i-upod gid naton permena standaran nga ginagawi naton sa ato sa lawas, sa ato sa ogsaran, sa ato sa palibot, sa ato sa hilit-hilit. Kag importante sulod sa ato sa puloy-an Action Firing Line. Man may ara sang panugdaon nga nagasiling. Cleanliness is next to pakot nila ba? Godliness. Nagainganyo sa mga tawo sa akon sa imo sa aton tanan sang ginatawag nga personal hygiene kag netness. In other words, it's used to say that it's almost as important to be clean as it is to be virtuous and good, even that keeping your home and your body clean is the right thing to do morally. Kunig ko ang imo sinugsaran kag palibot, dali dapuan sang masakit ang ato sa lawas ni bla. So importanteng ginatawag nga katinlo. Ang balita dari sa sunod sa Bacolod, ang City Health Office ako na CHO may ara ginpatigayon nga pag-inspection sa mga kabarangayan para nga usisaon, para nga lantawon, kag kung pwede pala ipatuman ang mga kinahanglan nga pag sulundan sa isa lamang katinutuyo nga mangin matinlo ang palibot sang barangay. Action Firing Line. Firing Line. Halin sa mga nagalidapta nga basura, sa mga kalog nga amuman kung kaisa ang nagatugas ang kahigko bla kay kung ang kalog barado kag damo sa higko makaksyon damo basura kung mag-ulan hindi makailig ang tubig. Ang resulta awas ang tubig, baha. Ang resulta higko ba na ibilin sila. Action Firing Line. Nawisak ka barangay nga natalopangdan sang sa nga panatuntunan, nakita ko nga bisitahan sang City Health Office makaksyon among barangay 18. Malapit-lapit ka barangay sa downtown area. Isa din sang pinakamalapit nga barangay sa ospital sang regional, amo ning Doña Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital. Hospital des Bacolod nga sus amo ning may pinakadamo ginaamo mga pasyente. Siya po ng barangay Madaling Diaz nagsiling makaksyon nga isa ang ila sa barangay sa mga ginpaidalom sa evaluation sang CHO, no? Ang isa sang target nga labuton dire
among ginatawag nga zero animal waste, no? Zero animal waste. O balok man ka maguro nga ti may mga sapat gid man nga higko ang gawi. Ano ba lang nga sapat ang permi naton makit-an nga nagalayaw. Kag nagabilin kun kaysa sa ila sa higko haw. Way man si iban ti aradang ginatawag ido. Action firing line. Labi na ko ng ido pinabayan blas ang tag-iya, nagaliho-liho o kung nagalias-lias. May iban galing nga mismo tag-iya nagapalaya sa ido, sa kulaluoy ang ido. Ang lain kung kaysa bangod bisan diin lang, nagapo-po ining ido, nagabilin sa ila sa higko, ini mga ido ni. So, zero animal waste. Plus, dala ng papasiguro nga ang barangay, hindi pagtiniran sa mga basura. Hibanoon tang dugang detalles rin. Paagi mismo sa kaipo ng barangay Madeline Diaz. Online sa firing line. Kapitan Diaz, ma'am, mayong hapon si Action Marlon dari sa Action Radio Bacolod. Mayong gabi, Action Marlon. Thank you again, mama. Yes, thank you sa time. Ginatag dari sa Action Radio Bacolod. Nahon ko lang mapamangkot, ma'am. Akap, sa lugad ginsugdan sa CHO ni man, ang ginahimo nila nga pag-inspection or pag-libot-libot sa mga kabarangayan? Ang halin pa sang una, mas nag-agresibo man sila subong. Okay. Kay nagmadala sila communication sa amon, mga 2 weeks before kag na-spot nila nga date amo na magsulod sa imo barangay. So kami as ang awareness ang dislocation tanan na sa sapat sa mga ido sa mga tao lab ng isip na ng aton dalanan na ang aton nga mga toilet sa aton nga barangay. So natabo nga ang akong schedule sang last ng inadlaw. So no, nakita nyo na sa posto nga nagalibot sila sa among barangay nga makita ang kung may mga waste sa mga iduda. So hindi ina namon makontrolar labi na ilang mga stray dogs na wala malayatan iya. Hindi mo gina-ibitar sa dalan pero ginapaningwaan na sang akon nga street cleaner diri sa akon Action Marlon. Kung magsulod ka di sa akon nga barangay, may ara na nga naka-assign main road, first road, second road, and third road. So, ginapangabay din na namon nga kung pwede lang, may mga ara na sila nga mga dog owners nga ginapalakat-bakat nila, pero halos kalabanan na sa ilaya. Ginasulod na nila, may dala na sila nga plastic sa ila nga, kag ginasulod. So, ang problema lang namon ang stray dogs. Pero ginatinguhaan nga, hindi gid kung pwede lang ma-eliminar, hindi makalapta kahit di ko nakita ninyo diri, ang amo di pangabuyan, food dinding. Ados mga taga-hospital, ari diri nagakaon, tilaw kalaw, ay man, kung bisan pa sa pagpangabuhi ta, mahigko ilang ang mga bagay. Dala na to Action Marlon, ang ilang pag-inspection, dala na bali daw terms ang desiccation naman abi sa human nga waste sa aton nga mga animal. So nag-spot sila at random lang gid nga nag-inspection man sa mga kasilya sa among mga panimalay. So wina-assure ko man sa imo nga halos diri sa barangay 18 daw ang kung mga pumuluyo na edukar man sang ila panimalay bisan ano kapigadhon. Pero pang sulod na sa ilang mga banyo, mga matindo ila sila magawi. Amo na gidi-adi ang amon creek nga hindi mo man mabasol kay ang amon ni Creek Action Marlon Mambulok Creek ni siya. Dito gini mahalin sa Iglesia ni Cristo barangay 20, 17, 18 panaog sa 10, 11 kag 12. 10 mulabi. So daw ka muna bala so far inang daw ka magdala nga makita mo kay isang nag-pandemic na, wala na kami nakapapanaog sa mga tao kay siyempre nag-careful ka man. Basang tao, media ako na atong tanamon, wala media disiplina. Ang amo na nag-create kita sang baha. Kay wala naglaganan, ara ng mga plastic bottles dira sa kalabanan, gitsakit. So, daw amo na walang amon, subong daw
ano kami daw nagbungan. Ako ya sa party ya. Ambot lang sa iba nga barangay kay wala ko na kabalo sa ilang mga programa. Importante nagapangindo gid kita. Kita ko sa ibos nga post Kap litrato sang pagpunsok sang basura. Amo nang ginmension mo bago lang nga Mambolok Creek? Amo na siya bali diya na siya nagpundo sa may Guerrero, dala sa may Acacia. Pag may problema pa kami na nga ang hospital do medyo nagamay na dang opening da manglikwan kag may natumbad dira nga kahoy sa part na sa barangay 90 by jurisdiction in fairness man the hospital makita sa ato na sa kumpanya nga kung hindi na aton hindi magkikita ka demand nga so far tinduan pero ang process balang akong inkaso puno na ko di sa amo nga sitwasyon. Diutay lang nga tubig ya mabalik na sa akong sa babaw. So makliit na damay nga hindi nga kay sa subong bala. Bisan sabihin na lang sa Bacolod. Basta mag-high tide, magbatuay ang high tide kag darudo sa ulan. Expectahon mo gila yan ako na ala ka sa mabahagi na yan. So tani-tani kung halos nagapakitlo di ko nga ipiktado man kami bala ilang kawabala hindi na akong bulyog sa basura sunod na sang IPM kuha hindi man ko makapagusto kaya dapat sa lang sang adlaw para makuha nga wala sa opisina plus buwaso duwa na Kaya lang tao kung bulyong sa akong basura madlagan siguro action Mario mga anom ka semana sa Sabado kag Domingo. Ining Mambolok Creek Kap, sakop ni sa barangay 18 pa or may iba sakop mas iba't nga barangay? Hindi amo ni ang Mambolok Creek ang iya sinatupuno sa babaw nagaangot sa barangay 17. Okay. Manaog na di sa Iglesia ni Cristo, manaog sa akon sa YMCA, manaog na di diretso pakadto sa Guerrero. Lusot naman asa sa Provincial Hospital, Barangay 9, maliko na siya Barangay 11, maliko na siya tapos Barangay 10, Barangay 12. Amo na natong So kung imo lang tawon, ang pagbaha-baha, sinaddak ang nagabalik, kung makita mo ang diferensya sa nagiratunan ina namon sang nag-augment bala ang masiwa bala nag-offer na sa amon di sa mga bulig nga ilang naitituhan sa Mambolok. Ginti ko sang SM ang imbis magbunggo ginrerot bala nila pakadto na to sa laing pakadto sa Barangay 8 kasi Barangay 8 ipitsado mo na bisa mo kay hindi makadiretso na bala tungod siyang pag-20 way mo ka nagdakabalo kung ano ang pag-ano sila nila nataka-comment basta daw super amo na kay ako nag-uyat ko ni Action Marlon at treasurer pa lang ko sa Barangay 18 dire 1997 napanaog na ko na diya sa Mambolok Creek alay linis sa community. Ang sitwasyon sa una Kap sa Mambolok Creek hindi iya parehas sa sitwasyon subong. Hindi na kay ang diferensya man sinihon daw nagabay na tungod man sa mga panimalay sa kay hindi naman na sila makontrolar kapag kung daw ang pangabuhian ari sa syudad. So inang hindi mo na mapadan kung magpatindog pero sa akon diri alin sa mga guro sa iglesia na nga may mga communication halin sa aton sa sa city nga dapat hindi na magpatindog. Ang hinahimo ko sa ilang barko hindi lang magbutang sang haligi sa tunga sang creek. So amo lang ila sitwasyon hangin nga na sila. Pero ang makakuludaan lang kung mag-abot ng simpo sang pagtaas ang tubig kag pagbubo sang ulan tulo amo lang delikado gid. Yes. Mo gay banakap diri sa Bacolod mo gihapon sa kabarangayan tanga problema gyapon ng baha no. Anyway, kabalikan ko la bala kay kadamo sa pabangkot diyo. Ang mo mo bala nga mga stray dogs. Kabalo kita damo sang barangay nga gana problema man Sa inyo council Kap, why kamo sang matawag nato na barangay ordinance nga naga-regulate o kung nagadumili gid sa mga stray dogs ni sa mga kapurukan?
Diri sa amon, sa akon diya sa barangay, nagibra kami na resolusyon. Nga, kung tamaan, nagibra ka hazard, wala nga damo. Inang, dapasulod ko na di gulpi, yasang kwan, dog pound. May duwa na da, action malon, aton inkwentrohon. No? Away sa mga dog owners. May ara nga mapakitloy na sila nga panon to gawa doon or amo na pero ka pangangayo lagi kuya nga sa subong ang sitwasyon sa dalan mo kung makita mo ang mga kasapatan parehas mo lang na nga panimalay mo bala nga mahigpo mo na lang ginaayo ko lang tani sa mga tao nga kung may ido ka katapon mo kasi ang ido kung di na siya gusto kaya na lang sa mo. Gani. Kaya mo na nga subong sa halisa itong before kapag-inspection, gayo lang kami sa tao, lainggit kung may ano kayo nakita ko na di may mga nagabilit din na mo, pero ina sila kung nagalakat sila, ang nagapangita pa mo sa ulan ila ido, ano gila sila, nagadala ang mga plastic. Pero iban, mo na ganyan, sa nahambal ko, hindi nga mo mabalaan kung sino na mga ido ang kay pag makita mo na sila action marlon kung may dog pound disgusto na sa imo kung makuha nila madakpa ng ilang mga ido gani man so nakita ko na may magiging pahamtangkan ang mga signages sa mga streamers agot ni no dara sa barangay mo ang amo ni siya do sort of panomdom pero may ara ako streamer subong nga isa-circulate to gina dito kay nagapangayo man dito gani ang isa kong kapurok sa may everlasting na wala marusot ko bala sa may Iglesia ni Cristo ay may mga ara man sila da nga ginasaway sa ilang lang nga mga kaingod pero maka sa akon feeling nga na inang makagamay-gamay eliminable ako makita kabalo man na magbasa mahuya-huya mo na sila kasi kami nga barangay official hindi lang nga sila nga mapungko lang kami kag mamati ka ano katawo kung magihog kami Alas 8:41 Action Radio Philippine Standard Time. Bali ang maginisa no normal na siya nga after 10 minutes no nagakadula siya. Balikan ta si Kapitan Diaz. Importante ni mga action kay katinlo ning ato sa gina hambalan di no. Kap nadula ta. Okay. Go ahead Kap, go ahead. So kita nga mga barangay official hindi kita ka kalain wala nga may mga reklamo kapin pa kun padalaan ka communication nga sudlan ka na sang amoni ma-reflect man na number 1 sa amon leadership pag ikaduha ang amon pumuluyo kung ano ang makita sina that means amo man na ang attitude sa amon nga pumuluyo so diriya so far sapat nga nila pero namatyagan ta na kay kita nagasapat man Dito tayo lang, sobra pa na sa tao pagpalangga. Kasi mo na ginaayo ko lang subong nga ginalahog-lahogan. Ganit ko to sang evaluate nga sige pasubong sila mo. Tapos daw imo, gidiguro barangay, maamo ni putli ula ko na expectar. Kaya kita nagadaog man kita, isa sila katuig. Taglinis, ang daglinis barangay, Bacolod City ang atong barangay. So, kabay pa nga makuha na gyapon, hindi lang sa contest. Unti sa sige-sige na itong pagpangabuhi sa atong nga barangay hindi lang nga nagagihok kasi para lang nga i-achieve ka din nagdaog ka kay kakapoy na i-action na yun mo. Gani, mabira-bira ka lang. So, amo na nag-meeting kami sa nagligad lang adlaw nga ang sa tourism bala nga ang kada barangay manindlo diba yes amo dapat na kung maabyan karon sang mga turista ang nimo barangay mangalan lati pareha sa dang akon sagwaan wala kami pick up point sa una sa basura. So subong nag-ubra ko sang akon nga garbage bin dahil sa sulod kag nag-ayo gid ko sa DPS kag IPM di pungkuan ko gid sa babaw. Matagain lang kuya oras. Pagtagain lang kuya sang time nga truck nga hindi lang rakal ang makasulod kundi ang halos sa loob daw ko kay grabe gid ang
basura sa tubangan sa provincial hospital nagadang pangakong tao lang puro na lang nadayan daw Smoky Mountain. Oh, gani. Daw mga isa pa lang ni kasimana, tagin pahulat to gindali ko man lang to kay akon to MRS, ginbalhin ko di sa may tunga-tunga kag ginutang ko da ngadra nang gidya sudlo sa matik up. So subong sa buwas na may magwa na sa Chinese nga hindi sila mag-dump sa amon sa dira sa may guwaan kay ginapa-beautify tamo lang ato lugar tapos dress piat may basura ti karon kung atrasar pagkuha number 1 kita sa tubangan sa provincial hospital do ka huluya gidya nga katama amo lang gina pangayo ko man sa mga ano naton kay obligasyon na namon action marlon obligasyon na namon nga mga barangay official nga akto sa basura kay kami nagakabuhi may garbage free ang tanan-tanan nga mga establishment. So dapat nabuligay lang din kami. Yes. Kap, imo mensahe sa Bacolod noon, partikular sa mga taga-barangay 18. Go ahead. Ang ako nagidya kapasalamat ko sa ako man pumuluyo nga naga-kooperar kung ato ng tabon ang barangay 18 international biyang tawo ang kasulod sa amon tungod nga ani kami sa tubangan sa provincial hospital. So ang tanan nga tawo hindi na namon nga solido nga taga barangay 18 ang kasulod. So sa mga kaupod ko nga kabarangayan gina naka-meeting naman kita sa para ang mag-ug administrasyon mula sa mga bisita nga marubing na mabulig lang kita kay hindi pa naman bilang bayan sa Bacolod maisip din nga isa man kita ka barangay nga mangin nagbuo ang isa ka city sa Bacolod. Sige, Kapitan Madeline Diaz, Kap, thank you sa liwat kag mayong gabi. Maraming salamat. Action Firing Line. Ang punong barangay sa Barangay 18 Bacolod City angon sa sining pag-upod nila sa kampanya sang lokal nga gobyerno sang syudad para malabot ang katinlo nga ginahandom hindi lamang sa Barangay 18 kundi sa bilog nga syudad sang Bacolod. Action Firing Line. Ang nga mahindala sa aton sa Kaalwan. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong Balikan tato sa ring nagpadala sa mensahe sa live stream. Dalit sa babaho kay parang talaga na. Okay. Maria Lia Marabailes Banaglorioso, good evening Asomar, monitor lang ko na rin sa Mecabella, Bacolod South, Barangay Tangob. Familia Herrera Raman, Rosende Santia Loxin. Ko nila parad, good evening. Tamiyaw ko family laparan, Labanyego Torbila kag Espirasya, ang katamiyaw ko nila paran sa padadong DSB. Raman si Cheryl Perez, good evening Marlon, watching live from Hacienda Loygoy, Barangay Granada. Billy Albay, mayong gabi. Thank you, thank you. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto,
Aksyon Reports First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline. Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life. Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad San Bacolod. May tubtub lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa senta ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, at iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon.
Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula.
This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sunod ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subo. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga Fearless comments. Action Firing Line. August 13, 2022 nga edisyon sa Aksyon na Firing Line. Magatakop naman temporaryo. Thank you for watching and thank you for listening. Ako naman, Aksyon na Marlon Hedovoya. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio!